others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. .5 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Abyan may nga agad sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrazacar nga karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa adlaw nga karon ginasaulog sang pungsod nga Pilipinhon ang Independence Day. Busa ang akon minsay, akon kuwaon diri sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 1, and then malukso kita sa pagbasa sa versikulo 13, tubtob sa 15. Tungod sa kahilwayan o kun liberty, freedom, ginhilway kita ni Kristo busa magtindog kamo sing maligon kag dili magpagutaliwat sa kayulipnan. Kay kamo mga kauturan gintawag sa kahilwayan lamang nga indi paggamita ang inyo kahilwayan nga kahigayunan sa unod, kundi paagi sa gugma mag-inalagaray kamo. Kag ang bugos nga kasuguan na tuman sa isa ka pulong, higugmaa ang imo isigkataw subong sang imo kaugalingon. Kag kun mag kinagtanay kag mag kinaunay kamo, mag-andam nga indi kamo malaglag ang isa sang isa. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo kag leksyon pagtulunan sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Agod nga kita manginhilway sa kayulipnan sang sala. Kinahanglan mahimo kita nga mga ulipon o kun alagad sang Dios kag sa isa kag isa. Sa magatapos si Pablo sa sining iyang sulat para sa mga Kristiyanon dito sa probinsya sang Galacia nga ginsudlan sa mga pagtulunan nga nagpatalang sa ila. Gusto siya nga i-focus niya ang iya major concern sa mga Kristiyanon sa Galacia nga sila gintawag sa kahilwayan kag indi sa kayulipnan. Ang mga nagpatalang sa ilang nga mga Judaizers gusto nga sila magbalik sa pagtuman sang kasuguan subong nga paagi nga ma-maintain, ma-sustain o kung mapadayon ang ilang kaluwasan.
Pero si Pablo nagtudlo nga ang tao hindi maluwas pinaagi sa pagtuman sang kasuguan, kundi nga siya maluwas tungod sa bugay pinaagi sa pagtuo dira sa kay Kristo Jesus. Kag tungod kay sila naluwas, ila ipahayag ina sa paghimo sa mga matarong, balaan, Diyos nun kag putli nga mga buhat, kay amo ini ang nagapahayag o kag nagapahibalo sa mga tao nga sila naluwas. Naluwas sila gikan sa pag-antos sa linaw sang kalayo dito sa impyerno. Ginaluwas sila sa gahom sang sala kag sa mga paglimbong sang sala pinaagi sa balaan nga espiritu. Kag ang paglawom kag kasiguruhan sa mga Kristohanon amo nga sila pagaluwason, pagalibrihon, pagahilwayon gikan sa presensya sang sala sa ilang mga kabuhi. Ina matabo kung magbalik na si Ginoong Hesukristo. Ang handong kag tingwa, ang attempt nga tuman sang kasuguan agud nga makabaton sang kaluwasan kag kahilwayan hindi matabo. Ang paghandom kag pagtinguha sa pagtuman sang kasuguan agud nga may kahilwayan hindi matuod. Magaresulta sa gihapon ina sa kayulipnan. Pero ang matudtuod nga kahilwayan abyan maangkon sang tao sa panahon nga siya nagsalig o kung nagtuo kay Kristo Jesus, naangkon niya ang persona nga si Ginoong Hesus sa iyang kabuhi, nga naghambal nga ako amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Naghambal si Ginoong Hesus sa Juan 8:31-32 nga sa panahon nga kamo makahibalo kag makakilala sang kamatuoran, makaangkon kamo sang matudtuod nga kahilwayan. Ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Abyan kon ang imo ginatuuhan, ginasaligan, kag ginisip nga kamatuoran butig, hindi gid ikaw maka-experience sa matudtuod nga kahilwayan. Pero kung ikaw magdangop sa kay Kristo Jesus, imo ibasi ang imo mga tinuohan dira sa balahan kasulatan nga kamatuoran. Ang imo ma-experience sa imo nga kabuhi amo ang matudtuod nga kahilwayan. Agod nga ikaw mangin hilway gikan sa kayulipnan sang sala, kinahanglan ikaw mahimo nga alagad o kun ulipon sang Dios kag sa isa kag isa. Isa ini ka paradox apan matudtod ini nga ma-experiensyan sang matudtuod o kun genuine man nga mga Kristohanon. Inang kahilwayan nga ginahambal sang balahan kasulatan, hindi na kahilwayan nga pagusto ka lang sa paghimo sang sala. Ina nga kahilwayan sa paghimo sang maayo kag matarong para sa kahimayaan sang Dios. Kabay pakuntani nga ikaw naka-eksperyensya sinang matudtod nga kahilwayan dira sa kay Kristo Jesus karon nga adlaw. Kung wala pa, hinulsuli abyan ang imo mga sala kag saligi si Ginoong Hesus nga amo ang kamatuoran sa imo nga kabuhi, kay ikaw maka-experience gid sa matudtuod nga kahilwayan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo nga pulong. Amo ini ang nagahatag sa amon sang kamatuoran kag kun amon ini pasakupan, tumanon, ibutang sa amon nga mga kabuhi,
Amon gid may eksperyensya ng matudtod nga kayluwayan nga hindi may eksperyensyan sa mga tao nga nagsikway sa kay Ginoong Hesukristo nga amo ang kamaturan. Giyahi kami karon nga adlaw, Ginoo, kag ipasulod ang imo nga kapawa sa amon nga mga nadulman nga mga pangunauna, agod nga mangin klaro tin-aw ang among mga desisyon, ang among mga pulong kang among paggawi sa sining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kabay pa. Madamo gid nga salamat, April Grace, Ria Takduro, sa inyo nga pag-comment kag sa inyo man nga pagpamati. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipafrasacar, nagasiling, ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.